Sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Isa ka 27 anyos nga ginakabig scammer ang nadakpan sa entrapment operation sang kapulisan matapos kaya ginpahong ang isa ka 19 anyos nga dalaga kabaylo sang pagpakighilawa sa iya sa motel sa Bacolod. Yari ang report. Nagahilibion nga nagpanugid sa katapos ang Police Station 8 ang 19 anyos nga dalaga kahapon. Ini matapos nga makabaton sang mensahe halin sa nagpakuno-kuno nga foreigner nga namahog ipalaptang iya nga mga nude photos kag videos kung hindi siya magpakighilawas. Istorya sang biktima, napilitan siya nga magpadala sadto sa mga litrato kag video sa ka-chatmate kabaylo sang 10,000 pesos nga wala niya man nabaton. Nakibot na lang siya, sang gin-blackmail na siya sang suspect. Kumusta sa mga bansagan? Strong. Gani giliyon man yung ginpatuman sang kapulisan ng entrapment operation nga nagresulta sa pag-aresto sa 27 anyos nga si Dennis James Traza, isa ka empleyado sang call center firm sa Bacolod. Suno kay Police Major Jory Puerto, commander sang Police Station 8, nakuha nila sa suspect ang cellphone kundi natago ang mga litrato kag video sang biktima. Gina-offeran sa kwarta pero sang na-send niya na ang mga photos kag videos, scam galito ya ang offer. Wala naging dayon. Siya pa ya ang gin blackmail kay ara na ang photos kag video sa suspekta. Nagpamalibad maghatag sang pahayag ang suspect. Ginpasakaan na siya sang kaso nga grave threat kag acts of lasciviousness. Nagpaandam naman ang kapulisan sa mga posible magpalaptas ang litrato kag video sang biktima nga saraman sila mapasakaan sang kaso angod sa pagsupak sang Cybercrime Prevention Act of 2012.